Sa Good Vibes, isa ka teacher nga isa man ka artist ang tigay nag-improvise ang iya nga e-bike nga mangin solar powered. Karon pati ang iya nga studio solar powered man. Aton siya kilalahon sa report ni Romeo Subaldo. Mga duha na katuig kining hybrid nga solar powered nga e-bike sang artist kag teacher nga si Romel Cadigal. Halin sa isa ka regular nga e-bike, iya ini gin-improve para hindi na kinahanglan pa magsaksak o kon magkonsumo sang kuryente. Ginpang-design na niya ini sa mga parte sang daan nga mga TV kag sliding window kag iban pa nga mga butang para magbakod pag gitulukon. Halos tanan nga gitakod diri made of plastic para hindi mabugat. Naka-pattern sa micro cars sa Europe ang iya sini nga e-bike. Pagin pattern ko ni siya Europe, mga Europe balang they're using micro cars sa Europe. Kaya mostly dito yung electric cars na ganyan mo. Kaya in the future ya madula gini ang fossil fuel mo. Kag, manong isa na katuig ang naligad sa nag-igo ang bagyo nga Odette sa probinsya. Halos isa man ka semana nga wala sa kuryente sa ilang nga lugar. Kag bangod sa sini nga solar-powered bike, nakuha niya sa gihapon nga makapaandar sa suga, electric fan kag mag-charge sa iyang cellphone pati na mga gadgets sa iyang mga kaingod balay, pinaagi sa sini nga solar-powered bike. During the time of Odette bala, so naka-set up na ni ako nga solar-powered nga vehicle mo. So ga-convert ko that to 20 man nga no. So padragan ako extension cord kato sa balay. So, di ba during the Odette is wala kuryente for how many days? 5 days. So may kuryente ko Japon. Da ka nagkuha na sa ibuyan Yes, ka-generate siya ano. Samtang naburi burhod wala kuryente ikaw na kanya. Yes. Kung fully charged, makadalagan ini sang 60 kilometers. Ginagamit niya pa inigani sa pagkadto sa eskwelahan kag sa paglibot-libot. Kag bangod sang natabo nga bagyo nga Odette, napinsaran niya nga himuon nga solar-powered man ang iyang studio. Ang mga suga, ventilador, speakers, nagakuha sang power supply gikan sa init sang adlaw. May battery nga makastore sang energy, kag kun gabi o kun brownout man, may kuryente siya sa gihapon. Ari naman niya, pwede ka gamit adlaw gabi. Kay kung on-grid siya, hindi ka gamit pag gabi. Wala na siya. So ginasunod siya sa ginakuha sa battery na store. Storage sa battery, pwede mo siya magamit pag gabi. Kag kun brownout naman, ang iyang studio nagaserbi nga generator set para sa iyang balay. Diri siya nagakuha sang kuryente. Nagadalagan man sa 40,000 pesos ang nagasto niya para sa sini nga setup. Pero ginapanumdum niya lang ang long term niya nga masave nga kwarta sa pag-setup sini. Kag take note, hindi siya engineer. Kag initanan, DIY lang o kun do it yourself. Pero syempre, nangayo man siya sang advice sa may mga ihibalo nga electrician, ilabi na kung electrical ang ginakuti niya. Makita man sa iya nga mga modern contemporary art pieces ang iya pagka-environmentalist, nakapattern ini sa mga elements. Wala niya gina-reproduce ang iya nga hybrid nga e-bike para ibaligya. Kaya para sa iya, hindi ang isa lamang ka art piece. Pero for now, why ko siya nakita nga for reproduction, this is just a moving art piece para sa akin to raise awareness about climate change, about recycling. So mo siya nga ako niya for example, maglakad kami, gwapo sa lakyan. Di na siya halin. So, maka-educate ka bala. Maka-educate ka tao through sa imong medium. Bilang isa ka teacher kag isa ka artist, gina-advocate niya ang pagpalapdag sang importansya sa paggamit sang renewable energy para mapahagan-hagan ang epekto sa climate change kag mapangapinan kung ano pa ang nagapabilin sa palibot.